Mga Bacolodnon nga nagpakita sang pagkabaganihan kag extraordinary nga pagbulig sa komunidad ang pasidunggan sa syudad sa Charter Day celebration buwas Miyerkules. Ang pagkilala sa mga ginakabig super people kabahin sa tinutuyo sa Benitez administration sa paglambot sa ginahandom nga super city. Gani sa pagsaulog sang 87th Charter Day celebration sang syudad buwas, pagatagaan sang Bacolod LGU sang pasidungog ang mga grupo kag individual nga nagpakita sang pagkabaganihan kag nangin instrumental sa padayon nga pag-uswag sang syudad. Nalakip sa ila sanay Safety Officer sa Bacolod City Government Center nga si Dondon Parandas nga kabahin sa mga most outstanding city government employees. Si Parandas ang isa sa mga nagbulig sato sa pagpabata sa babayi sa parking area sa Bacolod City Government Center nga nangayo bulig sa nagligad nga bulan. Kabahin man sa tagaan sa pasidungog ang duha sa mga napili banwahanon awardees. Apat ka Be The Change awardees kag apat man ka special citation. May mga outstanding taxpayers nga tagaan sang pagkilala. Sandig sa Republic Act 11146, isa ka special non-working holiday ang June 18 sa pagdumdum sang Charter Anniversary sa Bacolod. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo, manatala na nga parade nga pagasundan sang Banwahanon Awards sa BCGC. Public Act 11148 may declaration na nga special non-working holiday sa City of Bacolod lang for this celebration. Now for that day, sa June 18, sa Wednesday, sa aga may arasang patigayon nga Charter Day Parade ang syudad. Then sa hapon, may arasang awards night. Now sa awards night, diri na hatagan sang or pasidunggan ang mga awardees